Maayong adlaw sa tanan nga nagalantaw sini nga video ni Ilongga Madyongera. Ini parte sa akon ika-60th birthday. Kapasalamat gid ko sa tanan nga nagtamyaw, mga well wishers. Kag sa tanan-tanan nga nakadumdum sa ako nga birthday, kag ginapasalamatan ko gid ang ako nga pamilya. Nagkaon kami sa gwa, sa seafood, sponsored siyang ako ka bata, kag akon umagad. Bata ko si Angel, si Gian, kag ang baraya si Paul. For the first time nga ini nga kaon sa gwa nga wala kami may nadala sa balay kay naubos gid tanan, kay nag-order sa mga paborito ko gid nga pagkaon ang seafood. Lobster, duha ka klase nga lobsters, may pasta with urchin, oysters, tuna rolls, kag clam, kag may clam chowder soup. Ti busog-busog gid kami amo gina sila. Pasta birthday ko seafood gina ang sa mind nila. Okay? Liwat madamo gid nga. Pasalamat ako sa akon pamilya dira sa Balasan, sa ila pagtamyaw sa akon nga kaadlawan. Kag bat labay sa tanan, pasalamat sa Dios nga tagan sang maayong lawas. Kag mabaskog pa, maadlaw-adlaw makapang garden, luto para sa pamilya kung anong gusto nila, para pag-abot nila pungko na sila ka magkaon. Tapos atipan sa apo nga aga pagabugtaw, pailisan, pakaonon, tapos dolong sa eskwelahan. Pagka 2:30 na naman, sugat na naman. Pag-abot niya, himo naman kami sa daily homework niya. Kaya adlaw-adlaw may homework. Tapos sa gabi naman, routine ko na iya, paliguan, tanan-tanan, okay? Pat antes magtulog, ginatudloan ko ginasa magpangadi. Kagkabalo na sa magpangadi. Tapos ang ilang leksyon, parte sa pangadi, ibalaan niya na iya, na-memorize na antes ginatag sang teacher ang ila assignment. Kag kun weekend, kun libre ang tanan, kompleto ang apat, nagamadyong kami. Ako niya ugangan, kag duwa ko ka sister-in-law. Ti amo na ang amon niya pangabuhi diri. Basta ko may lugar lang madyong-madyong, kag kun bakasyon ang kabataan sa trabaho, kadto sa iba niya lugar nga wala pa naman makadtuan, kay gina take advantage Manila nga pwede pa kami ni daddy nila makalakat, wala pa naka wheelchair, ma-enjoy namon ang mga lugar nga wala pa namon nakadtuan. Okay, so pasalamat kid ako sa akon kabataan nga very supportive sa tanan nga bagay. Bisan hindi ka na maghambal, sila na mismo gasili nga mi sa daso mo birthday kadto naman kita. So hopefully next year mayo lawas ang amon plano, makadto kami sa Italy para sa 69th birthday ko. So kabay pa nga mayong lawas. Okay?
balance ang title ni isang amon ni nga vlog nga Ilongga Majungira. Kadamo gali sa mga Ilongga, tigimbutangan na lang Majungira kay wala pa Majungira. Da mga may Ilongga Guapa, Ilongga sa mga Middle East, mga amo na ti ang Majungira na lang kay amo ginayang akon niya habi lang wala na ko iban kung mga kasino wala man kuya ga kasino wala man kuya ga cards bisan taga-ampak ko kapital hindi ko iya mag kasino madyong lang bisan as 24 hours galing kung kisa mag 24 hours ko makinadlaw tapos maperde ka malangali $2 madaog ka malang $5 daw hindi worth nga pinangabudlaya malaga huyo-huyo ka tapos amo malan na mo perdihon damo man na mo daogon ang importante lang pangalipay okay tapos may plano ako mapuli next month ang sister-in-law ko nagambal siya nang ding ka makadto no plano mo sa bakasyon mo to siling ko siya wala nga ako nang yan napanumdum anong kaunon ko so ano na ko sa ako niya hinablo si Abigail ni may bagongon pa da sa punong siya huot siya pamulutan tapos ang tikhan hindi ang tikhan ina razor clam na dire nang wala na ko no masyado sa merkado kung tapos kon ang diwal naman may ara sa Roja City lang ti amo na mga pagkaon yang sa ulo ko wala sang kadto ang kundiin makadto ang gusto ko lang man kag makita ko ang pamilya ko back home nati mga tigulang na kami you'll never know base kung saan ang oras mo muna bala amo na nga daw medyo urgent gani ning pagpuli namon sa akon magulang bisan mahal ang ticket gin sukatan gid namon kay siya tigulang naman siya 80 years old na siya namon sige na lang nang kay base amo na lang ning katapusan pagpuli ti amo na balikan tato bala ang tikhan kay nga daw special mention gid ang tikhan kay last time nakadto kami sa Malibo nagbakal ang bata ko sang tikhan kay balaan niya pasta seafood yaw ginaya paborito ko gina nagbakal ang bata ko ang bilog sang tikhan $7.50 per piece ti pila na kon i-convert mo isa ka bilog 750 ti amo na tapos kung magpa seafood kami kung may mga buhi nga alimango inang kon sa aton balantsura ni isang blue crab daw ang equivalent sa aton daw kasag tag $10 per pound ti kabalo ko nga daan magpili kung matambo kag maniwang amo na kada may ara sa seafood si Angel May bakal kagid kung may kung may alimango kay balaan niya sigurado siya nga may aligi kinatanan ang pasayan hindi masyado mahal it's affordable kay $6 per pound dalagko na may bangros man dire kun ang bangros naman niya ginabakal ko halin sa Pangasinan wala ko gabakal sa iban nga lugar kundi naghalin kay daw parehas na ba sa aton da balang ko nga daw mabaho bala sang kusay daw kanonon may after taste ti kung Pangasinan niya wala na sang baho kay kag nami iya lalim sang bangros ngalin sa Pangasinan kung ang tilapia naman wala man kuya gabakal ang halin sa Taiwan ang ginabakal ko diri man sa made diri sa culture sa USA kay lain ang lalim kay kung sa Taiwan daw may baho kung anad ka sa may background ka sa punong balaan mo na ang baho nga daw lain gid ti amo na do kusay na dumduman ko na ang tawag sa magulang ko sang una kusay nga daw mabaho nga
kung kaunon mo. Mga kasimanwa, pasensyahon nyo lang ako kay hindi ko ya kabalo mag-imusin ni mag-vlogging. Naari lang ang bana ko sa loyo ko. Tagay na pambala lang ko dire. Malay ko ning mga computer ni pili sa balay pila di ang computer. Wala ko yaga tandog sina ang ako na ya cellphone amo na yang ako ang ginatutukan. Sang una sang nagaobra ko ti ang ako nang naiya na trabaho amo na mabalaan ko sa computer iti kuan ko na iya kabisado ko lang na iya pero kung sa iba na computer pag abot sa balay hindi na ko na iya kabalo ti amo na sa aton nya age niya amo ni to palisensyaho na gid lang kung may lang kung may mga supportive ka nga bata bana mo apo mo ay abaw ang apo ko si Noah 5 years old pa lang na anak apo ano na niho sa homework ya kay quiz may homework sa nga ginausar namon ang iya nga laptop siya Mimi kay Mimi nang tawag ya sa akong kay ang nakuha ya ng Mimi sa British nga ano yan na channel nga nalantaw amhon mo ni siya I'll do it Mimi ti siya na iyang nagakuan siya na iyang kuan ano niho siya click kundi ang kinahanglan i-click nga mo na kung kiss aman sa TV hindi ko kabalo siling ko kay Noah putangi man ni captioning ho okay Mimi give me the remote control pati captioning hindi ko nakabalo ang bata nga 5 years old ya kabisado yan na ya amo na siya na yagatudlo sa akon tanan na parte kwan lola ya hangag sa computer sila ya mga new generation na iya ako lang yan makapamati lang makatawag okay lang ako yan regardless kung ano man yung cellphone ko pero ano man Apple pero bisan modern kaya hindi kaya kabalo hindi mo ma-enjoy ang feature ang importante lang sa akon may tawagan maka-text that's it so happy na ko na iya basta amo lang na nga paagi okay.
Adto naman kita sa gardening. May garden kami da gamay lang sa kilid sang pader, tapos may saging kami dira nga do tatlo ka puno. Pero ano na, may mga saha na sila. The other day, wala pa na matapas, nagkuha ko sang 8 ka bilog. Gatindog pa ta subong na nagkuha ko 8 ka bilog kag ginlupak. Hindi bala masiling nila malain ako no kun wala pa matuba kag himo kuwaon. Ti nagkuha ko 8 kag kuan kay medyo bata-bata ginlupak ko. Tinamit so ara pa daga tindog pa da subong ang sasaging nga na. So may horobaton ang mga tigulang nga hindi na kuno maayo. Pero guro tapso na gila na kay ang isa to may luto na gani. So sa amon nya garden kay kamahal diri sa mga utanon, kamahal gid siya. May ano ko da, may latoy, may talong, may kamatis, may alugbati, may katumbal, may kalabasa, may ang amo malunggay dako-dako na nadaya nga puno iya. Ti amo na may dahon kamote, maka ano man ang dahon kamote kadal ka pila ko na nada maginautanan kay kamahal dire. Ang malunggay gani ang pound is $6 something, tapos inang mga alugbati frozen amo man na may ara man may tagabang ako mga mahal ang kon may ano man ako may amargoso kung magutan bala sang monggo butangan na amargoso, may avocado man galing subong severe drought gid kami. Ti ang tubig gina-recycle ko, ang ginahugas namon ginabunyag, ang ginapaligo ginabunyag. Kayo almost diri sa amon mga neighbors diri ang amon nga lawn brown na patay na. Ti ang mga tanom ko yan kun wala ko pangitaan agi patay man ni sila tanan kay wala sing kwan. Instead sang ipamunyag mo iusara mo na lang sulod sang panang ginawi sulod balay. So mo nang padihot ko mag-shower kung gusto mo mag-hot, kundi ang tubig ginapahat ginasalod ko na sa amon duwa ka banyo amon nagnahimo kag diri sa kusina ang ginahugas ginabasya ko man dito sa amon nga mga tanom sa gwa, sa lemongrass kag sa malunggay kag sa saging. Kundi ka kabalo magtipid, mahal nga daan ang tubig kag severe drought kami dire. Ti amo na mahimo ka padihot para nga makalesen ka sang imo nga balayran. It's not about balayran pero ang pagkwambala pagtipid sang tubig kay grabe gid ang drought dire sa amon. Kag ang akon gardening, flower garden, maayo lang kay kadamo ako succulents kag cactus. So drought ano na sila ya bisan bunyagan mo lang na sila once a week, pwede na sila. Ang the rest ko matanom kiti sufficient man ang tubig nga ginasalod sa shower. Amo na bastante ang tubig kasulubra na gani kakwan. So hindi masyado kami magasto sa tubig, wala na ko gapamunyag hanga gamit ang hose. Ginagwanta ko na lang bit-bit sang balde dalon sa gwa kag ipamunyag. Di ka nami man sa mga tanom ko maano man magastos manggaling mag-maintain sa mga tanom kag kun amo na kun wala klase sinuwa kag may time ko amo dira man ko na kadto kun aga wala pa gani ko pangilamos sa aral ako na daga good morning sa mga tanom ko. Kadamo-damo sang tanom ko hindi ko na maobkwan pang mensionar ang ilang mga ngalan. Kaya mo na may mga hanging plants pa amo na rin pang ripat ko na gani kay tidaan na sila kag manog nag-fall na subong first day sang fall gin pang ripat ko nang medyo nagkalamatay na kag gimbutangan naman sang potting soil para naman mga sustansya sila para manami ila tubo. Kag tapos kung maglakat kami para nagpahaway kami makita ko gani may tanom daw ano bala daw masakit ko na ginaya makita ko nang tanom masiling ko na gan andaman mo lang kay pagpuli makauha gid ko na ginakuha ko ginaya basta may makita ko ya may chance lang ya gaipo gakutol ko ginaiti may ara dira nakahuwa ko halin saway nabuhi na.
Sa tapos may isa man ako ka cactus, halin to sa Arizona desert, ng may singil, ginkuhan ko sang kahoy, ay namulak na gani. Ibang, kakadali man lang basta ginapropagate ko sila para magdamo, para hindi na ako magbinakal. May ara da mga kalegium ko, tag-isa lang nakapuno, subong tapila nakapuno, kuluan, nagtulubo, gabalata na. Ang akon da ang Christmas, kada Christmas gapang bulak, isa lang nakapat, subong anom na. Basta makita ko, kung magbakal ko, bisan hindi dako, ang damo bala puno, para pag replant ko, ko na sila ginatunga, para instead ng isa maging duwa mo na nga nagdamo. Nagdala lamo ng mga tanom ibang gani, ginapang haboy ko na kay nang nagululang na kag isa na tamaran man ko ako sa tigulang na kung nakapoy naman ko, kinapabayaan ko na lang kung mapisa na naman ako amo na kung makagwa ko da gani sa garden, kung makita ko nga daw palat daw mamatay na, amo naman na kag tanom mo naman kag atipanon na naman para nga manami tsura niya. O mga kasimanwa, daw medyo malawig-lawig na ni. Kabay pa nga may nakuha man kamong lesson or whatever, o nalingaw ko kamo sang sandali, siguro diri na lang matapuson ko ng akon nga vlog. Pasensya ho nyo na lang kay first time ko ni. Next time kayuhon ko na nang do medyo nami man bala mga panghambal. Kay ti basta sino ba lang first time nga manami ka dayon. So constant practice makes perfect, okay? So kabay para kamo sa mayong lawas sa dason nga vlogging. Bye.